issue on human rights. May pang-abusar. Hindi pwede nga maging neutral ka dira. No, hindi pwede nga sa tunga sang kabutigan, mambal ka, wala ako sang panigan. No, hindi pwede. Hindi ka pwede nga maghipos. Ang kabutigan ginaya. Fake news ginaya. Ang paglubag sang kamatuoran, hindi ginaya pwede. So amo na nga ginakontra gid ina sa gihapon sang simbahan. Kag dapat i-lift up man niya, ipakamaayo man ang mga kayuhan. No, like for example, volunteerism. Isa ina iya kamatakom nga value naton nga mga Pilipino. Amo na nga dapat nga sana i-promote. So wala na to niya ginahambal nga may partido kita nga gina-promote. We promote gospel values. Ano ba lang ginatudlo sang Ginoo? Hindi magpatay, hindi magpangawat, hindi magpanginto, hindi magdinuting, no? Anong gina-promote yaya sang gospel ni Jesus? Dapat kita maging honest. Dapat kita sa paghidait. Dapat gindugang man nga reaksyon sa payag ni Father Chris Gonzales. So, amo na ilaya mo Berlin nga paghangop bala. So, sa nasiling ni gipayag sa isa ni ka-presidential when comes sa pagpamulitika nga intrahan ako no sa simbahan po Berlin. Sa tanan ng ganing mga kandidato, they are free to visit sa mga areas na gusto nila katuan na Bombo Andro. Is either na sa eskwelahan or sa abidera sa isa ka kompanya, isa ka workplace, sa simbahan o kunano dira nga tanan nga mga sect bala Bombo Andro. Di man na sila daraya pag tabugon. I-try man nila katuan Yes. Kung na din itong katuan isang kontra katue man to. Kaya ina ang kailwayan sa tagsa-tagsa bisan kandidato ka man na dara o kon botante ka. Bombo France. Correct mo Berlin. May kanya-kanya ng mga strategy ang presidential polls sa aton kung paano nila po pwede makabuot sang pumuluyo kag sa mga botante kay para man sila po Berlin kundi sila makasiling nato do advantage para sa ila. Well dito sila maga-focus kag maga-tuktokid no sang posible nga makadugang padrabi sang chance man nabi nga makuha nila kadalagaan po Berlin. So amo na gani no. May mga tactics niya. Hindi ka Katoliko, hindi posible nga man nga magbisita kadara sa mga bahay. However, si Vice President Leni Robredo sa Roman Catholic Bombo France, di iyaya siguro base kung na pagpangayo man dira sang bendisyon para sa iya man nga kandidatura. Kung ano imo dira nga relihiyon bisitahan mo banto kag mangayo ka man to sang suporta sa ila. Amoged. Natabuan na niyo galing nga kadamo gid sa mga Katoliko bumuadro. Correct. No, to kung ikumparar mo bala po Berlin sa isabi ka manugwa exam bala for example para exam o kung ano ang mga board exams di kinanglan ginanila magsimba o kung magpalapit sa simbahan bala para makuha nilang grasya or mabless sila Kung nato ka sa Metro Manila to kapalik ka pila ka magbalik sa Quiapo. Ti amo man ni Bombo France. Correct mo Berlin. Kung gusto mo gid makuha ka dalagaan, ma-experience mo gid po Berlin ang pila ka luhod dahil sa entrance sa simbahan padulong sa altar. No, so muna ginang balila anyway, sa mga solid BBM dara amo na siling naton. Kada isa sa aton may kailwayan na kita. Mag-exercise ka na sa aton right of suffrage bala. Depende na si mo dara kung sino mo yung botohon. Ang mga supporters to yan ni Pink depende si mo na kumbensyon mo sila nga si pula ang ila yung botohon. Maski ano mo pa na daraya ka maski ano ta panabi ka kumbinsi bala bumuandro para sa mga botante kung imuya himos ang imuya palindugan nga amo na gid nga akon nga botohon sa dikta sa akon nga balatyagon kag sang akon nga paminsaron. Abo na gid nga akon nga botohon. So be it. Amo gid Berlin. Ikagisa pagete kung hindi makapalapit ang inyo gid sa portahan simbahan, ka muna lang pangamuyo para sa ila. No? Amo gid kung Katoliko ka kadto ka to sa Catholic churches. Kung baptist ka natin, dito ka man yung kamakadto. Kung iglesia ka, dito ka man. Kung kibuloy ka, dito ka man, waya reklamuhay. Why daya sa na dira nga, insultuhon mo pa to yung iba. Amogit mo for lady, sakto gid no? So, subong ting simbahan, no? Fair and square lang para sila. Sa sining election mo or kay kada isa sa aton dire,
may mga panindugan kag may mga pananawan kung paano ni naton atubangon no ang nagailapit ning buwas na vlog sa aton nga pungsod sa bag-ong administrasyon nga magapungko sa magabot na bulan June kasi nga tuig-tuig 2022 mo Marley. Okay, sige. Thank you again, Mamo Franz. Yes, Bomberlay, para sa pagpangalagat sa pumbuhan ng big time minutes Bombo Franz Andro Burgos. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Pasa Radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Franz Andro Burgos. Amo ni nga isa sa mga ginareklamo man abate syempre bantayan nay na balanggadaan daw subong o magkadto nga sa Vice President Leni Robredo sa mga naglain-lain nga mga areas wala. Grabe ang enthusiasm sa mga supporters, no? Amo na yung siling yung kandidato dapat yung maggasto subong sa pagpangampanya in fairness man sa mga kakamping o kung sa kampo ni Vice President Leni Robredo ang Kiko Pangilinan amo ning kinalain kay nga ang mga supporters sila pa yagan nagagasto. Sila pa nagagasto pa imprinta sila dira mga tarpaulin, mga pangalan nakaga kung ano pa drabla, bakal sila balon nga pink, bakal sila ribbon, kung mga nano-nano pa. Di syempre, imo na kinamatarong, imo na kailwayan. Nga ipabutyag kag ipatunda mo ya sa kandidato nga imo ginasuportahan ang imong ari na ko sa imo nga likod kag ang imong ang akon nga boto, imo na. Depende man na sa iba niya nga mga kolor kung ano man yung strategy sa inyong mga kandidato nga magpangampanya. Kaya nga kung iban nga mga sekta ang magatag sa suporta sa inyong kandidato, ang iban to, why man nagareklamo? Pero nabing mangayo sila bas-bas kay Pastor Apollo Kibuloy. Ang Katoliko, why man niya nagareklamo nga, tinga nga sige Kibuloy, namatag inisang nga muni. No? Di ba la? So, mo man na mag-apply, kung ang iban naman yung mga sect, ang magatag man sa pag-suporta, or base na tabuan lang gid, nga sa mga Katoliko, damo gid ang magaboto kay Vice President Leni Robredo. Kung magkato dito ang iba nga kandidato sa iba naman nga mga relihiyon, di suksok man to sila ya kung ano ang ilay ang anong kolor ya sang kandidato ang ilay ginasuportahan. Di bala? Kaya ban sa sining pagpatigayon nato no sang pinili ay banwa ang kapital ang gid nga irespetuhon sa aton nga mga supporters. O kung sa mga supporters, sa mga kandidato, basi magpanginmat, yan mo ganang imong ang kandidato, hindi ka to kilala sa kandidato nga nga ginasuportahan mo. Nirespetuhan dahil lang kita. Kung amo nga grupo, sa kay pink sila, o kung kay pula sila, o kung kay green sila, o kung kay, Manny Pacquiao, do blue na sa Manny Pacquiao. Doon siya isang color, gijabla, pero natin makita, naka-blue. Si Isko Moreno, may sky blue, may puti, may amo man na pirma niya ginasoksok. Si Pico niya kag si Tito Soto, tido checker din sila yan. Imo yung upo na kung sinong ilay nga suportahan. Importante na dira, kung ikaw